Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalaan nung nakita sa balita lokal. Acceptance rating sa mga healthcare workers kag publiko sa COVID-19 vaccines nagtaas. Governor Aksyon nagpagawa sang EO nga nagasunod sa mando sang National IATF nga uniform protocol. Balita national. Resolusyon nga nagadusok kay Presidente Duterte nga magpapili Vice Presidente hindi lehitimo sunod kay Senator Pacquiao. Department of Health ginahingyo nga magpagawa sang update sa distribution sang 82 milyones pesos nga bayanihan to benefits para sa mga healthcare workers. Balita international, AstraZeneca vaccine safe sa gihapon sunod sa WHO. Sa sports balita, Azkals magapakigbahin sa pila ka mahampang sa China. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Marso 14, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse.
Last hour, Chat Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon, Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita Lokal. Nagsaka ang acceptance rating sa mga healthcare workers kag publiko sa COVID-19 vaccines. Suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, antes pa man mag-abot ang bakuna sa tumbulan sa Pebrero, yara lamang sa 30% ang acceptance rating sa bakuna sa mga healthcare workers. Apang sang nagsugod na ang vaccination kag una nga nagpabakuna mga eksperto kag medical doctors, nagsaka ang acceptance rate sa mga healthcare workers. Dugang paniang nagsaka man ang acceptance rating sang Bacolod sa bakuna. Nagsaka man ang demand sa registration sa mga luyag magpalista para magpabakuna. Ginainganyo ni ang publiko nga mas temprano nga magpalista kung makakuha sang slot sa tiyon nga magpatigay na sang lapnagon nga vaccination rollout sa syudad sang Bacolod. Nagdangat na sa 9,945 ka mga healthcare workers sa Western Visayas sa nabakunahan sa Sinovac ag AstraZeneca COVID-19 vaccines. Sa datos gikan sa DOH-6, 20,280 ka doses ng Sinovac vaccines na nag-abot sa Region 6 para sa unang ka ikaduha nga batch, samtang 10,000 naman ka doses ng AstraZeneca. Kag sa virtual presser kahapon sa hapon, ginpahayag ni DOH spokesperson Dr. Jane Juanico, 3,400 ka doses ng Sinovac ang pinakauli nga nag-abot sa rehiyon kahapon nga hadlaw Marso 13. Ginpatahag ni Juanico ang second dose ng Sinovac vaccine ang ginhatag matapos ang 28 ka adlaw. Sang mahatag ang first dose samtang second dose naman sa AstraZeneca ang ginahatag matapos ang 8 ka semana sa nahatag ang una ka dose. Ang Sinovac ang ginhatag sa 18 anyos tubtob 59 anyos samtang AstraZeneca naman ang ginahatag sa 18 anyos pasaka. Nagapangabay si Juanico nga pesar nga mayaras ng bakuna kontra COVID-19, dapat sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocol. Nagpatigayon sa ceremonial vaccination sa AstraZeneca vaccine ang syudad sang Bacolod kahapon sang aga sa Bacolod City Government Center. 5 ka mga doktor kag 5 ka mga barangay health workers ang unang naginbakunahan sa AstraZeneca. Suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, wala sang pagpangduha-duha sa bahin sa mga nagpabakuna apesar sang unang report nga nagatugas ang blood clotting ang AstraZeneca. Sa ginpatigayon nga ceremonial vaccination gamit ang AstraZeneca, wala nakabatsyag sa adverse effect ang mga ginbakunahan matapos ang 1 ka oras nga observation. Sunod pa kay ang maidid nga screening ang yabi agod hindi magtugas ang kakulba kag alarma ang vaccination program. Nagdangat na sa 4 ka mga hospital sa probinsya ang nakabaton sa mga bakuna umpisa sa itong Biyernes, Marso 12, 2021. Suno kay Provincial Incident Management Team led by Dr. Zephyr Gerhardt Kaelian, nakadeliver na sa Biyernes ng 400 ka vials ng Sinovac sa Teresita Halandoni Provincial Hospital, 317 ka vials sa Sinovac sa Cadiz District Hospital. Kahapon sa agad Sabado, na-deliver naman sa 68 ka vials ng Sinovac, kag 7 ka vials ng AstraZeneca sa Valladolid District Hospital, kag 92 ka vials ng Sinovac kag 15 ka AstraZeneca sa Cabancalan District Hospital. Kahapon, may nagabot man nga 990 ka Sinovac vials sa konsernigan nga adlaw, kag 74 ka AstraZeneca vials para sa probinsya kag kahapon sa kaga. May ginapaabot naman nga dugang nga magadungka sa Breadport o kon gikan sa Region 6. Sa iban nga balita lokal, nagpagwa sa Mando, Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagasunod sa National Interagency Task Force Resolution No. 101 kung ang Uniform Travel Protocols epektibo Marso 15, 2021. Sa Executive Order No.
21-18 series of 2021 nga ginpirmahan ni Aksyon ginpanugutan na ang pagbiyahe o kon pagsulod sa probinsya sa Negros Occidental apang kinahanglan sundol ang pila ka mga requirements. Kinahanglan nga magkuha ang mga biyahe pasulod sa probinsya sang electronic o kon printed copy sang approved travel coordination permit na ginhatag sing Safe, Swift and Smart o kon S-Pass Travel Management System. Kinahanglan man nga mag-download sa staysafe.ph application para sa contact tracing kag magdala sa negative RT-PCR test nga ginhatag sa Department of Health Accredited Molecular Laboratory. Wala naman nag-require sa negative RT-PCR test para sa mga magabiyahe gikan sa sulod sa Region 6. Pagabuksa naman sa publiko ang tanan nga airport, pantalan kag terminal sa probinsya sa Negros Occidental. Magatanyag naman ang Kapitolyo Probinsyal sang libre nga swabbing o conswabbing kag quarantine sa mga biyahero nga magsulod sa probinsya. Hindi na magpaydalom pa sa facility quarantine ang mga magapadulong sa probinsya apang kinahanglan nga mag-home quarantine sa sulod sang 7 ka adlaw bilang pagsunod sa ginapatuman nga protocols sang kada local government unit. Ginalantaw sa kapulisan sa Police Station 3 nga posible may kaakig ang persona nga nagtiro kay Lino Cuadra, 62 anyos, pumuluyo sang Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ini matapos nga nakaangkon sang madamo nga pila sa lawas si Cuadra tugas sang paglutang gamit ang kalibre 45 nga armas luthang. 22 ka basiho, 8 ka bala, kag 2 ka deformed slugs sang kalibre 45 ang na-recover sa scene of the crime operatives sa Consoko. Tungod sini, hindi malayo ang posibilidad nga personal nga kaakig ang motibo sa pagpatay kay Cuadra. Wala man ginadula sa kapulisan ang posibilidad nga may angot ini sa mga insidente nga natabo nagligad nga mga tinuig sa diin na involved si Cuadra kalakip sa okon sa droga. Sulo kaya Police Major Richard Pajarito ang hepe sang Police Station 3. Posible ginsunod si Cuadra halin sa downtown pakato sa northbound terminal sa Barangay Bata, Syudad sang Bacolod sa diin siya gintiro. Nagapati si Pajarito nga duha tubtub 3 ka persona nagtiro kay Lino Cuadra bawod sa madamong kabasiyo kag balang na recover sang Soko. Nag-request na si Pajarito sa pamilya Cuadra may paidalom sa autopsy ang bangkay agod may baluan kung pila ka igos sang luthang ang naangkon sang biktima. Wait na mo ang decision sang pamilya kung mag-request sila sang autopsy. So then gina-follow up namon pa ang investigation na posible may mga CCTV sa dalan kag na-capture ang salakyan or posible kung tani makuha na sang plate number. Rakam up kami sa initial nga motive siguro si professional judge. Nagapabilin nga isa ka hangkat kag pagtilaw sa kapulisan ang nagakatabo nga kaso sang pagpatay sa syudad sang Bacolod. Ini ang reaksyon ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran anggot sa panibagong nga kaso sang pagpatay sa dingging kilalang biktima nga si Lino Cuadra, 62 anyos. Sa interview sa Aksyon Hotline ginpahayag sang Vice Alcalde nga nagatuga sang kakugmat sa komunidad ang nagakatabo sa karon rason nga dapat masolbar ini sa madali nga panahon agod matagan sang hustisya ang pamilya. Atag ni Familiaran kung masolusyonan ang krimen, makilalang sospek kag pasakaan sa kaso, makahatag ini sang kalinungan sa mata sa biktima sa pagluthang. Dugang pa ni Familiaran tubtob hindi mahatagan sa hustisya magapabilin sa hunahuna sa publiko ang kakulba kag kabalaka sa ila nga kabuhi. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang plantador sang tubo matapos ginluthang las 8:50 kagabi sa barangay Inulingan, Banwas ng Moises Padilla. Ang biktima ang ginkilala kay Rusty Summer o consumer, 27 anyos, residente sang barangay Inulingan, Banwas ng Moises Padilla. Inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP sakay si Summer sa tricycle kag magpauli na kuntani sa ilapulian sa ginmagaan sang wala makilala nga suspect kag ginluthang gamit ang kalibre 45 nga armas luthang nagresulta sang iya kamatayon. Dugang pa ni Babor, may persons of interest na ang kapulisan sa posible suspect nga responsable sa pagpatay. Samtang away sa duta kag pagtimalos ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Nakuha sa lugar sa insidente ang 4 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang
kag mga pagkabutang sang biktima. May mga nakuha kita nga information nga may utod na siya nga isa why nagdirisupong no pag daw may isa ka insidente nga natabo dira nga daw involved siya so isa ilang pamilya sa nalang nabilin dire kag mo na may mga umasya nga din na ako para dira sa mga sa barangay ng Lina. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Randy Babor, Hepe sang Moises Padilla, PNP. Balita national, resolusyon nga nagaduso kay Presidente Duterte nga magpapili Vice Presidente hindi lehitimo suno kay Senator Pacquiao. DOH ginahingyo nga magpagawa sa update sa distribution sa 82 milyones pesos nga bayanihan to benefits para sa mga healthcare workers. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Alright! Good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday! How are you? Kamusta ka mo mga ka-aksyon? I hope okay gid ang tanan, no? Medyo matulutugnaw nga Domingo suwong adlaw, of course. Good morning kay Rodrin Alvarez Bayabado, nagaupod sa aton sa Facebook Live. Kay Rosalina Arellano Espadero, Araman, Tita Hana Gacho Peruelo, good morning dra sa imo sa may Saga sa Bago City. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Sir Binong Sitenta, good morning, sir. Kay Michael Joseph Hilado, good morning. Halong gid sa tanan, maulanon, keep safe. Salamat, keep safe man. Kay kumparing Bia Jonathan, may aga, kumare Dorel, happy birthday sa akon kumare, Ma'am Vanessa Mayo. Oy! Happy birthday, Ma'am Van! Actually, diri sa Pilipinas, birthday mo na subong. So, sa US, kaya siya sa Minnesota. So, boss pa dito yung birthday. But anyway, happy birthday, Ma'am Van! Boss lang kumakanta para doha, timely. Good morning and happy birthday, Ma'am Van. Kaya, ready na gurong lechon kung paring Bia. Sige. Manginao naman tanigali. Charot. Miss Carol Montoya, good morning sa imo. Kay Mercy Palacios Relatos, good morning man. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Please greet kay Bishop Patricio Buzon. Birthday niya man subong. Happy birthday, Bishop Patricio Buzon. Thanks, keep safe, and God bless us. Okay, Sheila Alagos, good morning. Nag-monitor sa duwa ni Giselle, dra sa may Giselle Matinong. Apelyido yan eh. Okay, sa home site. Sige. Kay Rose Responte Bautista, maayong aga. Leo Quirino, good morning man. Dennis Richard Tiboroma, ginag-greet niya man si Ma'am Van. Happy birthday! Happy birthday to you, Ma'am Van. Slight pa lang itong mapagkanta. Joval Trinidad, good morning. May lang nga pagpamate kay Venram Marvin. Charot, hindi mo. Ginsole, Venram, dra sa may Bago City. Sally De Sousa, good morning man. Dra sa may Sam Village. Keep safe everyone. Ma'am Vanessa Mayo, thank you sa 50 stars. Iyo mo ginsend. Happy birthday. Joval Trinidad, dra sa may Kabankalan sila. Okay, salamat. Payong-ngayong Renan, good morning. Kay Alex Montesa, good morning man. Maninoy Michael, June P. Season, good morning sa imo. Keep safe man. Dra sa may Shatu Ilis Paranaque. Corazon Villasis Gayo, good morning. Kay Atia Kim, dumalimtan ko pa si Atia Kim Eriman. Good morning sa imo, Atia. Kay Feli Morales Coelho Alieza, maayong aga. Kay Rosemary Cabugwason, good morning Wandra sa may Kubay. Kay Bia Jonathan Agpuerte sa 450 stars. Bongga. Okay, kay Donna Navate Macario, good morning man. Kay Christina Roquero, maayong aga sa imo. Kay Yodi Torta de la Peña Barbecue, good morning. Si Dennis sent star for all season. Sige, hanyo birahi. Miss Kelly Jelly, good morning. Good morning kuno kay Ma'am Van. Ina-greet niya.
Kaya sa family Rafaela, Dialagdon, Nagor, Apil, kag Torreno sang Barangay Pandanon DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor, sang CMO Sectoral Happy, birthday kay Ma'am Van. God bless everyone. Thank you sa 50 stars, Miss Kelly Jelly. Kay Joe Alonsagay, good morning man. Please greet my dearest hubby, Philip Alonsagay. Blessed happy birthday. Oy, happy birthday, Sir Philip Alonsagay. Kadamo sang birthday subong. Birthday gali ni Sir Philip. Sige, ma'am. Happy birthday. Stand by. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last hours 23, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita Nacional. Ginparayag ni PDP Laban President Senator Manny Pacquiao nga hindi lehitimo ang ginalaga resolusyon sa ila partido nga nagaduso kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga national elections. Suno kay Pacquiao, wala pa sa final nga line-up ang PDP Laban para sa maabot nga piniliay. Apang suno kay Pacquiao, hindi sakop sang autoridad bilang presidente sang partido ang paghatag sang pinalidad sa nagpagwa, nagpirma kag nagpalapta sang resolusyon. Ginkompirma ni Melvin Matibag, PDP Laban Deputy Party Secretary General, nga madamo sa nagpirma sa resolusyon mga alkalde kag malidha. Pila sa mga nagpirma mo sanday MMDA Chairman Benhur Abalos, Mandaluyong Mayor Carmelita Abalos, Quezon City Representative Alfred Vargas, kag Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Ginkompirma ang Department of Health nga naghalin sa pungsod Pilipinas ang persona nga positibo sa panibagong variant ng COVID-19 nga na-detect sa pungsod Japan. Sa statement ng DOH, ginpayag nga ini nga variant ang kalakip sa B1128 kung sa diin, kalakip man ang P1 variant nga gikan naman sa pungsod Brazil. Dugang pa ang DOH ang nakadetect sa 98 ka kumpirmado nga kaso sa panibagong variant ng COVID-19. 85 dire ang una ni baluan bilang mutations sang posible clinical significance sang E484K kag N501Y ang na-detect sa Central Visayas. Ginklaro naman sa DOH nga ang P3 variant ang hindi isa ka variant of concern. Bagod nga kulang pa ang datos sagod may baluan nga ang panibagong nga sahi sing Cagaw ang may pinasahi nga epekto sa ikaayong lawas. Sa katapusan nga Balita National, ginahingyo ni Senator Sani Angarang Department of Health nga maghatag sang update sa pagpanagtag sang benepisyo sa mga healthcare workers sa idalom sang bayanihan 2. Sulo kay Angaran, nagpakikangot na ang opisina kay DOH Secretary Francisco Duque III. Ago di plastar ang pinakauling nga datos sang benefits distribution kalakip na ang COVID-19 Special Risk Allowance. Luyag man sang senador nga magpagawa sang update ang DOH angot sa probisyon sa compensation para sa mga pampubliko kag pribado nga healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 kag probisyon sa life insurance, akomodasyon kag pagkaon sa tanan nga healthcare workers sang ginpaidalom sa state of national emergency o kon health emergency ang pungsod. May baluan nga nagpatigayon sang hublag protesta ang mga healthcare workers sa National Kidney and Transplant Institute. Ago panawagan ang pag-release ng 82 milyones pesos nga budget para sa mga health workers sa idalom sang bayanihan 2. Ang 82 milyones pesos nga budget ang gintanan na kuntani para sa pagkaon, transportasyon kag akomodasyon sa mga healthcare workers sumalin Setyembre 1 tugtog Disyembre 31, 2020. Last hours 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ibahin mo ang primera. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning sa imo Ma'am Cory. Kay Guillermo Clarito, mayong aga. Christine Menyes Villalobos, dara sa may Barangay Pandanon DSB. Good morning Christine. Kay happy 17th birthday kay sa
bata ni Guillermo Clarito nga si Jenny Clarito. Happy birthday, Jenny! Enjoy your day! Okay, sige. JR Pelagio, good morning. Susan Gonzalez, good morning man. Kay Bert Caraballo, good morning dra sa may hutudahan dumanan Bacolod. Ronnie Labrador, mayong aga. Yumi Eber, good morning. Kay Nognog sa Sota, sang Lagranha, have a blessed Sunday and more power. Eden Escapalao, good morning. Kay, you're welcome, Ma'am Van. Kay Dardanilla Corativo, good morning, man, from Ibi Magalona, Barangay Tabigi. Edmar Escosora, good morning, dara sa may Pontevedra. Judy Florentino, good morning, man. Kay, Dito Secondes, good morning, dara sa may Riyadh, Saudi Arabia. Si Christine, happy birthday ko nung kay Ma'am Van. RR Montua, good morning RR, kamusta ka na? Arnel Serman, good morning man. Kay Rolmark Francisco, good morning. Kay Anthony Jones Havilo Seblano, good morning dra sa imo Anthony. Evelyn Pomoseno, good morning man. Kay okay, si Rolmark, nabasa ko na. Allen Pasugiron Lorania, good morning. Kay Arnold Villanueva, maayong aga. Kay okay. Marnil Morillo Rodriguez, good morning. Okay, stand by for Balita International kag Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:29 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nanawagan ang World Health Organization ng WHO sa mapungsod nga hindi pag-untato ng paggamit sa COVID-19 vaccine nga himo sa AstraZeneca. Ginpahayag ni WHO spokeswoman Margaret Harris nga isa ka manaming asahay isang bakuna ang AstraZeneca kag wala sila sa nakitaan nga anuman nga maangot nga nagatuga ini sang blood clotting. Ginpasiguro sini nga ilang imbestigahan na sambing nga balita kag ang pag-question sa safety sini. Madumduman nga madamo nga pungsod ang nag-untat sa paggamit sa AstraZeneca vaccine matapos nga makabatsyag sang blood clot ang mga pasyente nga nabakunahan na. Kag sa ato naman nga sports balita, natala na nga magpakibahin ang Philippine Ascal sa China sa bulan sa Hunyo para sa kasugpon sa 2022 FIFA World Cup Asian Qualifiers. Kini matapos ginanunsyo sa Asian Football Confederation na kon AFC nga ang mga nabilin nga mga qualifiers sa 2022 World Cup kag 2023 AFC Asian Cup ang patigayonon sa centralized venue. Yara sa Group A ang Ascals nga kagrupo nilang China nga kalakip ang Syria, Maldives kag Guam. Samtang ang Kuwait ang duwa ka grupo ang host sini nga ginalakipan sa Australia, Jordan, Nepal, kag China kag Taipei. Makaenkwentro sang Ascals ang Guam sa Hunyo 3 samtang makaenkwentro ang China sa Hunyo 7 kag Maldives naman sa Hunyo 15. Last 6:31 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Marso 14, 2021. Again, happy birthday kay Ma'am Van Mayo, kay Sir Philip Alonsagay, sa bata ni Guillermo Clarito. Sino po ito may mga birthday kay ina ginlawag ko sa Facebook Live? Happy birthday everyone! Good morning man kay Martin Aliling, Rica Magsico, Elvian Gradas. Thank you ma'am sa 45 stars ngayon mag-send. Victor Tugaf, good morning kay Ronnie Labrador, kay Sir Titihoka Tetangata, Kia Ora, kay Jess Silvestre Estoquia. Good morning man, Marilo Kahileg, kag Leda Yamagishi, Sir Noel Amar. Good morning, Ronnie Labrador. Maayong aga sa inyo. Madapog nga salamat mga ka-aksyon sa inyong pag-upod sa akon sining nga Domingo.
Stay safe, God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.